Imbestigaran sang Office of the Ombudsman si RA Justice Undersecretary Jose Oconjojo Ragus Cadiz Jr. bangod sang ginaaligar nga kahilabtanan sini sa flood control corruption. Ginpahayag ini ni Assistant Ombudsman Miko Clavano pila ka oras matapos ginkumpirma sang Malacañang nga nagresign na si Cadiz sa posisyon. Payag niya, may mga reports nga nagagwa kaangot sa iya involvement ni Cadiz. Gari nga magatukod sila sang fact-finding body agod nga mag-usisa kaangot diri. Patandaan nga sa isa ka 9-minute video ni resigned ako Bicol representative kag former House Appropriations Committee Chair Zaldico, ginakusahan ni si Cadiz nga amo ang nagaakto nga bagman para kay President Bongbong Marcos. Ginaaligar niko nga sang Nobyembre tuig 2024 kadungan sang budget deliberations nagtambong siya sa meeting kaupod kay anay House Speaker Martin Romualdez kung sa diin yara man si Cadiz. Suno kay ko ginabalan siya ni Cadiz nga tuman kaakig si Marcos bangod sang missing remittances. Base sa aligasyon niko, ginmanduan siya nga magdulong sang 1 billion pesos kay Marcos. Ginaligar sini nga ang nag-instruct sa iya amo si Romualdez nga dalon ang cash nga sa 30 Tamarind Street, South Forbes Park para ma-turn over sa presidente. Sang naglutaw naman ang kontrobersiya sang ginaaligar nga korupsyon, nagpahayag ang DOJ nga hindi sila mag-imbestigar kay Cadiz bangod ang may autoridad nga maghimo sini amo ang ombudsman. Yadi naman ang pahayag ni Assistant Ombudsman Miko Clavano subong nga adlaw. Definitely. That is something that the Ombudsman has to look into, given all the allegations, however not yet sworn into, but there are other reports as well of his involvement. And so definitely there will be a fact-finding body that will be dedicated to that as well. Lahat po yan, we will have to sift through the evidence, no? Wherever the evidence takes us, that's where we will go.